Mayong gabi sa inyo tanan, mga kauturan, tamon mga abyan, amon yung mga bisita sa sining meeting sa Tarso Cafe. Hindi bahin sa kalibutan. Pero pamangkot mga abyan namon, di bala si Jehovah ang Diyos na labing gamhanan, nga nagtugas ang tanan sa langit, sa duta, tanan nga butang. Nga sa karon, nga importante may balo naton, nga hindi bahin kita sa kalibutan. Kasi sino bala ini nga kalibutan nga hindi dapat kita mag-intra sa sini. Para may baluan naton, ginapaligon kita sang pulong sang Dios nga ginsiling ni Ginoong Hesus sa unang sa Juan 17:6. Paliw lang sa inyo mga sipi sang Biblia o yung sa inyong mga smartphone. Siling diri sa Juan 17 talatang 16, hindi sila bahin sang kalibutan. Subong ako, hindi bahin sang kalibutan. Ano bot silingon sini mga kautoran? Bot silingon nga mag-andam kita sa kalibutan nga ginagamhan sang kaaway sang Dios. Ginagamhan sang kaaway sang Dios. Ang kalibutan sa sini nakapatoy sa hindi matarong nga mga syudad. Kag sang makatawhan nga hindi nagasunod sa talaksan sa Dios o ginasugyot pang iba nga hindi pagsundon ang mga talaksan o kasuguan sang Dios. Nga kaya ang kalibutan subong sa ginaton nga ginaistaran, ang matuod amon mga abyan basi kung matingala kamo nga ang nagagahom gali sa kalibutan sini kung lapnag ang kalautan, mga pagpigos, kalainan para pinatyanay, kag madamo pasing ibang mga krimen nga inyo nakita sa tagsa ka minuto, ka oras, kag adlaw. Kay suno sa unang Juan 5:19 kon inyo inunot ina mga kautora namon mga abyan pwede nyo sila ang unang Juan 5:19 nga ang gumalahom sa sining kalibutan walay liwan ang isa nga kaaway sang Dios, amo nga si Satanas nga Diablo. Si Satanas nga Diablo simula sadto nga sugyot niya si Eva nga magkasala sa Dios, amo man si Adan nagbuylog man sila hasta subong si Satanas mangyapon ang nagagahom sa sining sistema sang kalibutan. So gusto gid sang Dios na Jehovah at Ginoong Hesus nga daugon ini nga kalibutan. Ini nga kalibutan suno sa ginsiling ni Ginoong Hesus, madamo sang mga tawo nga nagailog sa ila amay nga butigon. Sino ina nga amay nga butigon? Basi kung magsiling ka mo, si Jehovah na, hindi si Jehovah. Kundi ginsiling ni Ginoong Hesus sa unang sa Juan 8:44 nga isa nga butigon amo ang yawa. Ginapasipalahan na si Jehovah nga malaing nga Dios, may kabangdanan sa kamatayon, pero ang matuod siya gali ang tanan nga ginhalinan sang kabangdanan sang kamatayon sang tao at kalainan. Amo gani nga siling ni Apostol Pablo sa Efeso 2:1-3, ginsiling niya na sang una bahin ako sa sinang kalibutan. Pero pansin mo mga kautoran, talupang doon ninyo nga si Apostol Pablo o si Saul isa na ka Hudyo. So balaan ng kasuguan sang Dios. Pero nga, ginsiling niya na bahin sa sinang kalibutan. Tayo kung gintukod ni Ginoong Hesus ang unang o yung kongregasyong Kristiyano noon, bala naton nga atake niya ini. Kag isa man sa kabangdanan sa pagpatay kay Esteban. Amo kun nga abi niya ginasakdag niya ang pagkasuberano ni Jehovah, pero gali gakontra gagali sa sini. Amo kun nga agin sili ni Apostol Pablo sa Efeso 2:1-3 na nakagawa sa sina nga pag-atake o bagabot silingon nabalaan niya nga sala gali ang iya nga ginatuuhan amo ina nga maghalong gid. Kung si Apostol Pablo isa ka abogado nga madamo si nabalaan sang batas mosaiko napatalang gani ni Satanas ang pamangkot
kitayahan na patalangayan ni Satanas o hindi. Oh. So binago naton ina, mga kauturan, no? Kung kita bala na patalang kay subong madamo gid sa mga tao nga nagahimo sing mga kalainan nga sa diin amo gid ang gusto ni Satanas nga yawa. Karon paano naton mabalaan, no? Dire ginpakita silang ginpakita ni Jesus sa aton kung paano magpabilin nga hindi bahin sang kalibutan. Hindi magpabilin nga hindi bahin sang kalibutan. Sulo sa ginsiling ni Jesus, sabi niya, hindi nakipagbahin si Jesus sa ginagamahan ni Satanas nga amo ang politika. Tung sadto gusto sang mga tao nga himuon siya nga hari, nagpalagyo siya, nagdalagan siya sa bukid kay gusto siyang himuon nga hari sang mga Hudyo. Kay kung nagpasugot si Jesus nga maging hari siya ng mga Hudyo sa sadto nga time, but silingon sina under siya ni Satanas. Kasi Satanas ang nagagahom sa sining kalibutan. Di ba la? So tuso si Satanas, no, ginagamit niya ang mga tao agod nga linlangon o patalangon ang isa ka tawo. Pero balaan ni Jesus na kay man ang iya nga tagna pagagahom ay hindi pa nag-abot. Suno sa ginsiling sang Salmo 110:1. Pungko sa anay sa sa tuon ni Jehova, magulat sa sintion. Kamo gani nga bala ni Jesus nga hindi pa siya nagpungko sa tuon ni Jehova, no. Kay man sa tao pa siya, hulaton niya banhawon siya kag magkaib sa langit kag magpungko. Hulaton niya ito. Hulaton niya kung sano siya tangdog bilang hari, no. So mo sina kung nga siling ni Ginoo sa Juan 18:36 kung inyo inot, na siling niya, hindi ako bahin sa kalibutan. So hindi siya nakipagbahin sa kalibutan at amo man ang mga ginahimo sini. Karon mga pamangkot mga kauturan, paano kung halimbawa kamo, no, pamangkoton ko kamo, paano kung halimbawa kilala ka mo sa inyo komunidad, sa inyo lugar, silingon ka, Brad, Brother Espanyol, kilala ka naman diri sa lugar naton, himuon ka namon nga nga barangay chairman. Pamangkot, kilala ka gid gusto gid sa mga tao kay mabuot kabut-anan, kada gabuli ka gid sa iban. Amo gid ina nga amon nga ginapangita nga maga dumala sa sining barangay. Barangay chairman o kaya konop sa barangay, no, may katungkulan. Pamangkot, gusto bala ni Otod Abner ina nga ay mga tao mo nagasiling sa iya nga magdalagan ka pagka barangay chairman. So siling ni Ginoong Hesus, hari ganito ang ginaalok sa iya sa mga tao, hindi sa bilog nga Israel. Pero ano ginbot silingon, gintanggihan niya gani. Di ba la? Gintanggihan niya kay tutuod gid man maalam gid man si Jesus. Madamo sing naihimo sing kaayuhan. Pero inangalik na lesson sa aton, gusto gid naton nga ilugon si Jesus. Nga magagahom nga gintanggihan niya ang pagahom sa idalom ni Satanas nga yawa. Ano pa Ginsikway man ni Jesus ang materialistiko. Bakit nga kay hindi bala ginsiling niya nga why sa it nga matulugan, siglon why sa balay. Bayad gani ko yung mga tsakal, mga sura, o mga pispis. May ara gani nga pugad, no? So ginapakita sina kung matuod lang, kung nagpamanggaranon si Jesus, siya gid ang pinakamanggaranon sa bugos nga kalibutan. Bala nyo makauturan ko nga kay sa iya nga pagbulong lang damo na sa kwarta didto, di bala? Ano pa? So ang iya mga himuon nga mga muebles, kay perfecto ya siya, makahimo siya sing mga maayo nga mga muebles. Kung halimbawa subong may aeroplano, pwede mahimuon ni Jesus dadto niyan. Mga cellphone, pwede niya himuon na sa sadto. Kay nga bala niya tanan ina. Anong koneksyon sina? Bala na tanan. Pwede maging pinakabantog nga tao si Jesus kung gamiton niya iya kaalam kagahom sa paghimo sang kung gusto niya gid manggaranon. Pero ano ginpakita ni Jesus sa aton mga kauturan? Ginpakita niya
nga hindi nakapokus si Jesus sa material ng mga bagay. O, nagpokus siya dito sa kung paano niya suportaran ang pagkasuberano ni Jehovah. Ang pagkasuberano ni Jehovah o karapatan ka maging gumalahom amo ang iya gin suportaran. Kag gin himo niya gid ina nga sa bugos niya iya kabuhi diri sa duta. So ginapakita sina sa mga record sa aton kita man ano ang unahon naton? Kahabala o kaharian. Pagbutsilon kaha, butsilingon ang mga material ng mga kinanglanon nato, no? Oo. Pero dira sa Mateo 6:31 at saka 33 paligon kita sina nga balaan ni Jehovah at ni Ginoong Hesus kung ano ang aton nga imnon, panapton, no? Ano pang mga kinanglanon balaan ni Jehovah tanan. Basin gani buhok sang aton mga ulo, ginisip niya tanan, no? Pero ginapakita sina nga ang kaharian ang pinaka-importante sa pag-una sa aton kabuhi. Ano bot silingon sina makauturan? Halimbawa sa mga Bible study o mga unbaptized publisher, ginapalikon namon kamo nga mag-aboton ang pag-alay sang inyo kabuhi kay Jehovah. Bot silingon sa pagbabautismo, no? Kapag alagad sa iya. Kay man kung hindi kayo mabautismohan, kung padayon na kamo nga nagatuon, nagka-Bible study, pila na katuig, ginapakita lamang sina nga hindi magyapon kamo bahin sang ginharian sang Dios. Amukon nga nga yung mga utod nga nagabakas-bakas nga mag-Bible study sa inyo mga kautura, mga abyan namon, damo nga tion ang ilang nga usik, no? Damo nga tion bangod ginapalangga nila kamo. Pero nakita ni Jehovah ang ilang sakripisyo sa inyo mga abyan namon. Nga kinanglan gid nga unahon gid ninyo ang ginharian. Butsilingon maging sakop kamo sini. Kag himuon ang mga kasuguan ni Jehovah. Ano pa, no? Wala gintugutan ni Jesus nga maging under siya sining kalibutan ni Satanas. Siling niya, why si Satanas, why labot sa akon? Sa hiling niya, hindi ako kontrolado ni Satanas kung sa iba pang hambal, no? Hindi siya nagpa-control kay Satanas nga amo ini yung nagagahom sa bilog nga kalibutan subong sa aton nga duta. Pinapakita sini na waay ginahimo ni Jesus kung ano ang kabubuton ni Satanas. Why sa quite control si Satanas sa iya, siling niya sa Juan 14:30. Dapat hindi naton paghigugmaon aokon ang mga butang sa sini kay nga ama kauturan. Siling sang unang Juan 2:15-16, tanan sining kalibutan nga gintukod ni Satanas, ano ina gintukod niya nga dulaon ina ni Jesus, dulaon ina ni Jehovah, amo ang politika, komersyo, kag amo ang mga huwad nga mga religion. So kung binago nato na, kung sakop kita, bahin kita sang politika, sang tawo, under kita ni Satanas. So kung dulaon ina, sigurado gid mga abyan namon, dulaon gid kamo ni Jehovah kung bahin kamo sina. Ay halimbawa, Brad, ako isa ka sundalo, isa ako ka military, police. Sigurado gid madula ka gid. Oo. Amon mga abyan ha. Kay ginasiling dito sa Isaiah 2:4 nga ang bayan o bayan sang Dios subong, no? Bayan sang Dios subong ginatawag sa iya nga ngalan, hindi nagatuon sang pagtero. 'Di ba? Madamo sa mga tawo nga nagatuon sa pagtero, ginapraktisan pagani nila mga pispis. Daw ni katanda kasi mo magtero ba? Kadami kagid mag-isap shooter ba? Pero ginapakita sina mga kauturan, kung isa ka kasundalo o military o pulis, sigurado gid nga ikaw man ay dulaon man pag mag-abot ang pagdula sang ginagamhan ni Satanas. Ano pa? Kung ikaw halimbawa nagpamanggaranon, magpamanggaranon ka halimbawa mga kauturan, so ano ang matabo? Ay ang kalabanan sa nagpamanggaranon, madamo ang tion nila
sa pag ano sang manggad, pero why sila lugar o panahon sa paghimo o sa pag-alagad sa ginharian sang Dios. O why sila tion sa pag RB Bible study o di kani sa pagpulong, no, mga pulong o di kaya family worship, no. Why tion kay nga kay busy gid sila kaayo. So ginapakita sina nga pwede gali kita nga maganyat sina maubos ang ato tion sa pagpangita sing manggad, no? Pero hindi lang ng mga tao nga gusto mang magaranon, basi mga imol gani amo man Mamatay. madamo sing tion sa pagpangita sing kinahanglanon kaysa sa pag-una sa pagtuman sa ginharian, kaangay sang pagbantala sang maayong balita sa ginharian, pagpangita sa mga tao nga gusto mag-alagad kay Jehovah, nga ila nga tun-an, nga buligan nga makilala si Jehovah at ang iya nga pagkasuberanya. Ano pa? Religion. Madamo subo nga reliyon nga nagasimba kay Jesus. Tama bala ina? Ginakilala si Jesus nga Dios kag ginasimba. Ina nga mga pagpati isa ka butigan. Kay nga mabasa naton ina sa Juan 20:17 nga siling ni Ginoong Hesus, may akon amay, inyo amay, akong Dios at inyon Dios. Ginapakita sina nga teksto nga hindi siya ang Dios nga dapat nga simbahon si Jesus. Kunti ang dapat nga simbahon sang mga tao amo si Jehovah nga iya nga amay nga labing gamhanan. Amo kun nga kung kita nagapamati nga ginakilala nila si Jesus nga Dios kag dapat nga simbahon, ina nga panudlo butig. Kag sigurado gid nga madula ang mga tao nga nagapati sina. Ano nagaugyon. So siling dira dapat ginaton daugon ang kalibutan ni Satanas. Sa mga kinanglan mabala naton ang iya nga mga pahito. Kangay isang gin sulay si Jesus na magitanyag, no? Na sige nga kung anak ka sang Dios, himo ang tinapay nga bato. So ay nagpadayo-dayo sis dira. Kita naton nga hindi lang gali kakaon ang tao sa spiritual nga pagkaon kundi sa pulong gid sang Dios. Ano pa? Hindi man wala masiod si Jesus sa ginpakita sa ina Satanas nga ginharian. Do kanami ba siling ni do nami ginharian kay mo pagagamahan, no. Hari ka na basta isa lang pagsimba sa akon okay na. Pasado ka na. Ikaw na ang magagahom sa kalibutan. Pero matuod under kita ha. So, nadala bala si Jesus? Hindi. Kag isa pa ikatlo, silindir sa Lucas 4:9-12, lungpat ka kung ikaw gid nga anak sang Dios. So ginhimo bala, nagpadayo-dayo bala si Jesus? Hindi niya ina ginhimo. Kag nakita gid naton kung paano hindi nagpadala si Jesus sa mga sugyot ni Satanas sa iyatanan. 3 ka mga pakana hindi nga dinalagon. Karon gindaog ni Jesus ina nga kalibutan. Karon daoga ang kalibutan subong sa ginhimo ni Jesus. Paano naton ina madaog mga kaabyanan, no, aton mga kautoran. So basahon naton anay ang Juan 16:33 mga kautoran, no, amon mga abyan. Juan 16:33 ang among siling ginsugid ko ini sa inyo agod paagi sa akon nga may paghidayat kamo sa kalibutan, may kapipitan kamo apang magpakabakod kamo na daog ko ang kalibutan. So bangod sa paghigugma ni Jehovah sa aton, ginpadala niya gid ang iya anak. Pero madamo na siyang propeta ginpadala sa aton, pero ginsigurado gid ni Jehovah na may ara gid kita nga sundan. Na sigurado gid kung sundo naton si Jesus sa iya nga mga ginhimo, sigurado gid madaog gid naton ang kalibutan. So siling dire gintudloan ni Jesus ang halimbawa kung paano madaog sang iya mga apostol ang iya mga lagad, yung mga
kung paano nga ano mapinabuson. Okay, 'di ba sa balay ni Pedro gani, way git nakugas ang ila TL. So ginulat-hulat ni Jesus kung may ara bala magpinabuson sa ila. So why, no? So nagtindog si Jesus, gin ano niya ang timba nga may tubig kag tuwalya, kag ginpahugasan niya ang mga tiles ang iya mga apostol. Ina nga obra mga kautura na mga abyan, pinaka mababa nga obra ina. Isa ina ka ginahimo sang mga ginatawag nga katulong, no? O kasambahay. So ginhimo ina ni Jesus. Pero Ginoo siya, no? But sa Ginoo hari para sa aton o may-ari sa aton. Siya yung tag-iya bala na sa aton. Pero ginpakita ni Jesus bagamat tag-iya siya, ginhimo niya ang mababa nga obra. Kangay isang ginhimo niya, ginhugasan niya iya nga matil sang iya mga apostol. Amo man ginpakita ni Jesus ang tanan nga halimbawa sina agod ang iya mga apostoles may ara man nga kaya kasipon kay aktual nga ginhimo na ina mo. So matuod na daw gid sa mga apostol ni Jesus ang maging mapinabuson o yung butsilingon hindi na sila bugalon, no? Karon dapat naton pamatukan ang handom nga mangin bantog isa man niya. So madamo subong ang mga tao nga kapag may nahimo ginapost dayon sa social media naging bantog dayon, no? So madamo ang nagaparangal kangay sa paghimo pagbulig sa iban, no? So madamo ang nagabulig nga ginapost dayon sa social media labi na yung mga politiko na may gustong magdalagan sa pagka kung ano man ang ilang nga gustong dalaganan, no? Bilang ano sang kalibutan sa sini. So ginapakita sina dapat likawan sa mga gustong magpabilin nga hindi bahin sang kalibutan ina nga kabantugan. Amo gani nga si Jesus may ginsiling sa ako na balan yung ulat, hindi mo pag ihambal sa iba nga ginayaw kay ikaw. Hindi pag isugid. Di ba? Mayo ginhimo niya nga niya pagpasugid daw, ano. So, pakita sina nga hindi gusto ni Jesus na maging tanyag o maging prominente sa panahon ni Satanas, no. Amo kun nga ang iban nga ginaayo niya, way niya ginhambalan nga. Pero ginasugid bagyapon, por ginaayo gid ko magyapon sa mga tao nga yang ginayo, no. So kita kung may nahimuman kita, dapat na maayo sa iban, hindi naton pag-isugid man sa iban. Kay si Jehovah ginalantaw niya ang aton ginahimo kung ano ang aton nga dapat nga himuon agud nga hindi kita maging bantog kung baga grabe nagapaila-ila pero mi sa iya ginahimuan bala ha. Baw ansis mga kauturan manamian maugot pagani na. Kay damo ang iya study ba, damo iya oras ba. So hindi kali ina bakod sa mga kauturan kung pirmi naton ginabida-bida nga aton nga ginahimuan. Ano pa? Gintudlo ni Jesus nga higugmaon ang mga Kristiyano bisan pa ang ilang mga kaaway. Ginapakita sina nga teksto na gusto gid nga padayon nga ipabutyag ang gugma sang Kristo o ibisang ilugon ang paghigugma naging pakita ni Jesus sa iyang apostol at namuman sa iban. Para makuha naton kailangan ipakita naton ina sa buhat hindi lamang sa hambal. Importante gid nga may ara kita nga pagtuo mga kauturan, no. Dira sa unang Juan 5:3 at 4 aton basahon mga kauturan. Unang Juan 5:3 at 4. Naglo-loading pa. Hindi na internet Unang Juan 5:3-4 naglo-loading mga kauturan, no. Unang Juan 5:3.
busy na internet. Silindira sa unang Juan, kaya mo ini ang kahulugan sang gugma sa Dios na tumano nato ng iyang mga sugo apang ang iyang mga sugo hindi mabukat. Bangod ginadaog sang tagsa ka anak sang Dios ang kalibutan pagay sa aton pagtuo nadaog nato ng kalibutan. So kinanglan madaog naton kitang kalibutan pagi sa pagtuo. Ano himo naton dapat may pagtuo kita nga si Jesus nagagahom subong hari kag hindi madugay malaglag sining mga malauton nga kalibutan. Kinahanglan mabakod ang atong pagtuo makuturan nga si Jesus nagagahom na subong nga malapit dugid nga laglagon ina nga kalibutan ni Satanas nga iya ginagamhan. Ano ang laglagon? Ang politika, komersyo at amuman ang reliyon at amuman to mga tawo nga nagahimo sang kabubuton ni Satanas nga yawa. No? So ina nga pagtuo makabulig sa aton magpabilin sing malig-on nga aton determinasyon nga sundon ang mga sugo sang Dios kag hindi pagsundon ang paagi kag pagunahuna sang kalibutan ni Satanas. Dako gid ina nga mabulig ang nagtuo kita nga malapit tugid nga magagahom ang ginarian ng San Dios diri sa duta. Himuon nga paraisong duta kag buhion man ang mga aton mga hinigugma kag amuman ang mga tawo nga ara nakasulat sa aklat sang kabuhi sang Dios. Malapit na lang malaglag ining malauton nga kalibutan siling sang bugna siling sang bugna 20 o 3 iprisohon si Satanas sang 1,000 ka tuig. Kagamuman ang nagapatalang sa sining kalibutan si Satanas kapatalang amuman ang mga iyang mga napatalang pagalaglagon amo nga mga bahin o mga bulos amo ang ginharian sa Dios nga ginagaman ni Jesus at kaupo niya 144,000 nga mga iya nga ginpili sang iya amay nagiton iya magagahom sila diri agod ang duta himuon nga paraiso. Kag kung padayon kita nga nagahimo sini nga hindi nagapigigbahin kay o hindi kita naging bahagi o bahin sang kalibutan ni Satanas, may ara nga nagpalikon sa aton sa unang Juan 2:17. Unang Juan 2:17 nga ano ang ginasiling sang unang Juan 2:17. Palihog mga kuturan inyong duganan ako sa pagbasa sina silindira. Dugang pa ang kalibutan nga nagataliwan kag amuman ang kalibutan sini. Apang ang isa nagahimo sang kabubuton sang Dios nagapabilin sing dayon. So ginapakita sang teksto sina mga kauturan nga ang nagapahimo sang kabubuton sang Dios. Ginailog ang mga sulundan nga aton nga ginpasad ni Jehova ang atong Ginoong Hesus. Kung aton ina nga ilogon sigurado gid nga kita makaangkon sang padya nga kabuhi ising wala sing katapusan. Pero kung kita nga nagpadala sa kalibutan ni Satanas subong sigurado gid nga kita ay hindi makapanubli sa sinang handom. Pagdugang pa siling ni Apostol Pablo sa 2 Korinto 4:17-18 tuod may pagantos kita sa sining kalibutan. Pero ang ihatag ni Jehova nga kaayo wala gid ini sing katubtuban. Wala ini masarangan nga bayluhan kay nga ay ko pa naman padyaan kasing kabuhi sa langit, no? Immortality. Kaupod ni na tawman kadako ang padya ni Jehova. Kagamo man sa mga makalupang pag-asa may kabuhi nga walay katapusan, maga-star kamo sa matahom. Naginhimo nga paraiso. Makalilipay gid ini mga kauturan sa ginsaad ni Jehova. So balikan nato no yung aton nga natun-an mga kauturan. Kinahanglan hindi kita bahin sang kalibutan
ni Satanas. Ngaya ginagaman sad to hasta subong. Kag kadua, ipakita nga sundo naton ang mga talaksan nga ginsugo ni Jehova kag para mimo naton ina ilugon gid naton si Jesus nga nagpabilin nga hindi bahin sang kalibutan. Kay katlo, dauga. O daugo naton ng kalibutan subong sa ginhimo ni Jesus. At kay kapat, magpabilin nga nakapokus ang aton hunahuna sa palaaboton nga ihatag ni Jehova. Salamat gid, maayong gabi sa inyo tanan, makotora naman mga biyan. Madamo nga salamat, Brother Tabura, sa inyong pulong-pulong nakapalikon sa amon. Aron